Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon dulong sa inyo, kagyari nato ng mga top stories of the day. Today is May 5, 2025, Lunes nga adlaw. Duha ka mga bakulod noon nasa puwan patay sa La Carlota City. Mga balota, bagaabot na sa buwas. Final testing kag siling sa Miyerkules na. Duha patay sa mabunggong isa ka truck sa pickup sa Airport Road. Presyo sang premium rice nagdubo sang 5 ka pesos kada kilo. Kag sa good vibes, lapsag na ginbunag sa parkingan ni Mayor Albi, ginpangalanan nga Albea Bless. Empleyado sang Bacolod, nagpabata sa Iloy. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, low pressure area nagapalayo na sa kadutaan sang Pilipinas. Mainit kag bapa nga panahon ginapaabot diri sa Visayas. Nagapalayo na sa kadutaan ang low pressure area kag ginapaabot nga magwa na sa Philippine Area of Responsibility o kun matunaw. Sa karon, ang easterlies o kun ang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang nagaapekto sa malapad nga area sa Pilipinas. Sa Visayas, nalakip ng isla sa Negros, mangin mainit kag mapaang ilabi na kun udto. Pero dako ang tsansa sa pagbubo sang ulan kun hapon kag kun gabi dala sang localized nga thunderstorms. Sa number 9, matapos ang sunod-sunod nga saka sa bili sa produkto petrolyo, buwas, may rollback nga ipatuman. Makaligad ang duha ka semana nga sunod-sunod ang saka sa presyo sang gatong maipatuman nga price rollback buwas Martes. Ginapaabot sa Department of Energy ang 25 centimos tubtub 70 centimos nga buhin sa presyo sang kada litro sang gasolina. 30 tubtub 80 centimos naman sa kada litro sang diesel kag 50 tubtub 70 centimos sa kada litro sang kerosene. Ang Uni-Oil Petroleum Philippines ginalauman ang 50 tubtub 80 centimos nga rollback sa diesel kag 70 tubtub 20 naman sa gasolina. Sa number 8, ari ang good news. Premium nga bugas o kun imported nga bugas nagbarato sa merkado sang duha tubtub 5 ka pesos kada kilo. Suno kay Engineer Jose Albert Barogo, ang Department of Agriculture Negros Island Region Director, ang presyo sa bugas sa ilang monitoring nagpanaog sa 2 ka pesos ang kilo. Kag ini sa premium rice namang o kun imported rice, wala sang pagbago sa presyo naman sa local rice. Suno kay Benji Tupas, nga naganegosyo sa bugas sa Burgos Public Market, ang kilo sang imported rice sadto kaangay sang Jasmine rice nga naglabot tubtub sa 60 pesos ang kilo. Pero sa karon, humalin pa sa tunga-tunga sang bulan sang Abril na naog na ini sang 55 tubtub 56 pesos kada kilo. Patag ni Tupas, nagbarato ang pagkuha nila sang bugas gikan sa ilang supplier. Sir, bali-bali nga nagbaratong imported nga bugas kaya ang pangkuha yung nagbarato, Nagbarato presyo. mo siya. Pero ang local rice, Medyo hindi naglugo ang local rice. Yapon, So, average. Oo. Sir, ang pilang ginbarato sa imported nga bugas? limagit na piso. Ang kada kilo. Size o... Pero mabatyagan mo na kung sinako ang bakal mo. Oo, mabatyagan mo na. Oo. Nugo siya kayo. Mm. Dili na kami gabawi sa mga kilo-kilo. Kilo-kilo. Kay tungod ang nabayran naman ng renta. Ang naman sa mga helper. Bayad naman sa electrical, sa mga kuryente naman. Sa number 7, isa ka 47 anyos ka lalaking ikaduha nga napatay bangod sa Leptospirosis sa Bacolod City. Naglain na pamatsyag sang 47 anyos nga taga Barangay Banago, gani ginadmit sa ospital sang Abril 18. Sa records ng Bacolod City Health Office, 4 ka adlaw nga naglain ang iya pamatsyag, ginhilanat kag nagpalangurog antes pa man nagpa-ospital. Sang April 20, wala matabangan na pasyente kag napatay.
Nagapangabay si Sanitation Division Head Dr. Grace Tan nga ipaiway ang pag-ubog sa baha kag ipasiguro nga magpakonsulta sa doktor kung may ginabatsyag agud gilayon nga mabulong. Nagapahanumduman siya sa publiko nga ipabilin ang malimpyo nga palibot agud nga mapaiway ang pag-istar sang mga ilaga. Sa number 6, Mayor Albe Benitez nagapabor sa pagpa-drug test sa mga driver sa mga pangpasahero nga mga salakyan. Natungod sa mga nagluntad nga mga serye sang aksidente, resulta sa pagkautas ng kabuhi, ginanunsyo ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon nga paidalom sa mandatory drug test ang tanan nga mga driver sa mga pampubliko nga pasahero nga mga salakyan. Suportado ini ni Mayor Albe Benitez nga nagsiling nga dapat surprise drug test ang ipatuman agud hindi makalusot ang mga nagagamit sa iligal nga droga. Ginpahayag naman ni Bacolod Traffic and Transportation Management Department Officer in Charge, Patrick Lacson, nga magluwas sa drug test dapat ipasiguro nga mayara sang insurance kag hindi kolorum ang nagabiyahe nga mga PUVs. Ang DOTR ang nagpakig-angot karon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office ng Philippine Drug Enforcement Agency para sa pagpatuman sang drug test. Kinandan unannounced. Kaya kung announce siya, after 3 days, why na siya eh. No, madulat na siya, especially kung urine ang ginausap ng drug testing. That's the reason why it should be a surprise drug testing. So the LGU will support the... Oh, miskin ka na. Miskin kita sa ato na City Hall, sa mga employees. We also do random drug testing. Sa number 5, duha ang patay matapos mabungguan sa isa ka truck ang isa ka pick-up sa Airport Road sa weekend. Napatay ang duha ka mga sakay sa pick-up matapos nga nabungguan sang tractor head prostate truck sa Bacolod Silay Airport Road sakop sa Hacienda Tibay Lopez, Barangay Efigênio Lizares, Talisay City, Sabado sang gabi. Napatay sa ospital ang driver sang pick-up nga si Nilo Epanto, Domingo sang aga. Kag gineklarar naman nga dead on arrival sa ospital ang pasahero nga si Ron Jun Caballero. Ginbulong pa karon sa ospital ang isa kasakay sa pick-up nga si Paul Simon Pertiliano. Yara man sa ospital ang driver sa truck nga si Gali Antipasyan. Sunod sa kay Police Major Razel Jim Huxon, Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP, padulong sa Bacolod ang truck nga wala sang karga, samtang ang pick-up naman nagadalagan pa sila. Sa investigasyon sa PNP, nag-overtake ang truck sa isa kasalakyan, kag nadulaan sa kontrol ang driver. Nagrikta ang truck sa nagasugata nga pick-up, laging tunaan sang kamatayon sang duha ka mga sakay sini. Sa number 4, duha ka mga Bacolodon ang nasapuan nga patay sa isa ka asyenda sa La Carlota City. Mga trabahador sa kampo ang nakasapu nga may ginlubong nga mga persona sa asyenda San Roque, Barangay Cubay sa La Carlota City Domingo sang aga. Ginkilala ang mga biktima mga sanay alias Follow Up, 29 anyos, kag alias Atong, 32 anyos, lunsay mga taga-Barangay 6 sa Bacolod City. Sunod sa kay Police Captain Rosini Cabuena, Deputy Chief of Police ng La Carlota City PNP, nagpadulong ang ilang mga live-in partner sa La Carlota agud usisawon ang mga nasapuan nga mga bangkay, kag ilan na kumpirma nga ilagid man mga kahagugma mga ginlubong didto. Sunod sa PNP, base sa panugiron sa mga live-in partners ang duha ka biktima, kung balit pa sa nagligad nga adlaw nga wala sila makapauli. Sunod sa pulis, una nga naglakat si Atong kag nagsunod si Follow Up, pero wala mahibaluan sang ilang nga mga partner kung diin sila nagkadto. Nakabaklid ang mga bangkay kag may mga lagob sa lawas. Ginahulat pa ang post-mortem examination sa bangkay sang duha para matumod ang ilaging kamatay. Para yun pang investigasyon sang PNP sa sininga kaso. Sa number 3, Ascenso Plus ang luyag ipatuman ni 3rd District Congressional Candidate Javi Benitez sa iya ka distrito para mas mapatinad pagid ini. Yaring report ni Nico Delfe. Halin sa Grand Caravan, gindag sa gihapon sa mga supporters ang meeting di avance ni Mayor Javier Miguel Benitez nga karon nagapapili sa congressional elections sa 3rd District ng Negros Occidental. Mga local performers ang naglingaw sa mga tumalanaw nga nagtipon sa Victoria City Public Plaza.
Kabahin sa kinpromisa sang alkalde nga malabawan ang mga hinimuan sa ngiyaamay nga si anay 3rd District Congressman kagkaron Bacolod City Mayor Albi Benitez kag tiyo nga anay Congressman kagkaron TESTA Director General Kiko Benitez paagiman sa Asenso Plus program. Ang ato nga gusto sang padayon nga legasiya sa mga Benitez kag nga Asenso ang ato nga igusto sa plataforma para sa tercer distrito ay ang Asenso Plus. Ang Asenso Plus magadala sang tangible kag mga intangible nga progress. We will invest in health bangod nagapati kita nga kada komunidad deserve some proper care. Upod sa congressional candidate ang iailoy nga si Dominic Benitez, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Gubernatorial candidate Joven Alonso. Nagupod man sa meeting di avance ang mga kandidato sa idalom sang Asenso slate sa Victoria City, Talisay, Silay, Banwa sang Ibi, Magalona kag Murcia. Ang pagpabaskog sang climate resiliency kag pagduso sang integrated digital portal para sa 3rd District kabahin siya nga mga handom. Dugang diring pagtukod sang daycare centers sa mga barangay, Indigenous Multipurpose Center kag Metro 3rd Learning Center. Aton man uduso ang digital democracy sa bilog nga tercero distrito kag isa ka integrated nga digital portal. No, amuni ang mga serving sang window may access to national agencies, bridging the LGUs closer to the national offices. So ang gusto naton bilang isa ka representante, hindi lang magarepresentar sa mga LGUs na sa national government, but gusto bagid naton ang national government mapalapit sa atong mga LGUs, mga cities ug banwa. Ang pagtukod sang dugang pa nga mga road network kag infrastructures para mapahapos ang pagbiyahe kag mapalambo pang turismo pati ng pag-establish ang urban drainage system para mapahaganhagan ang pagbaha ang ialuyag mapatuman. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, Office of the Civil Defense na nagpasalig nga plastado na ang tanan para sa mga lugar nga apektado sa bulkan Kanlaon. May kapin sa 5,000 ka mga botante ang iga-transport sa adlaw sang piniliay. Ginsiling ni OCD Negros Island Region Director Donato Simeno III nga sa data sa Commission on Elections sa Barangay Ilihan sa Bago City, may 2,102 ka mga botante ang iga-transport padulong sa voting centers. Sa La Carlota City naman, may 718 ka mga botante kag sa La Castellana may 2,116 gikan sa Biak na Bato, Kabagnaan, Mansalanao kag Sag-ang. Ang salakyan sang DSWD ang pagagamiton suno sa iya. Ang mga LGU ang mag-provide man sa salakyan suno sa kay Sermeno sa pagbulig transport sa mga apektado nga botante kag ini ang may mga COMELEC banners kag signages. Ang contingency plan nagasakop hindi lamang sa sitwasyon sa idalom sa alert level 3 kundi pati na mag-alert level 4. Ginsiling sang COMELEC na tuyo nila nga madayon ang piniliay anuman ang mangin sitwasyon dala sang bulkan Kanlaon. COMELEC ang nag-authorize, butangan lang siyang sang Banner. Sa La Carlota, may mga IDPs nga i-transport balik sa ilang barangay kay hindi man within sa 6 kilometers ang ila polling centers. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Kumpleto na nga nag-abot ang mga balota nga pagagamiton para sa Negros Occidental. Gini-inspeksyon na ini sa Provincial COMELEC Supervisor kaupod ang Provincial Treasurer. Ginsiling ni Attorney Ian D. Ananoria ang Election Supervisor nga ilan nga gin-segregate ang mga ballots kag ini ang iga preload sa mga truck para sa delivery sa buwas nga adlaw. Martes sa tag sa Cabanwa kag syudad, ini ang igadiretso sa tag sa Treasurer's Office. Sa adlaw na sang eleksyon suno sa kay Ananoria, iga-deliver sa tag sa mga presinto ang mga balota. Magluwas na lamang sa mga yadtong malagyo nga lugar nga ginahatagan sa authority for early release. Suno sa COMELEC, kumpleto ang mga balota nga nag-abot per initial count. Pero ini ang iga-verify pa sa level ng election officer para mapatod kung santo sa tag sa ka-clustered precinct ang mga nag-abot ng mga balota. Nakaibalo na ang mga EO sa tagsa ka partido kag watcher nga may kinamatarong sila nga mangin present sa tion sang pag-inspect sa mga official ballots. Sa Mayo 7 naman, nakaschedule ang final testing and sealing sa mga automated counting machines nga patigayunon sa tagsa ka mga presinto.
Din siya ko ng erecta, attorney. Treasurers, respective treasurers ng kada city and municipality. Bali sir, kung na-deliver na tanan, okay na sir, no? Kaya na-deliver na yung ACM, balot na lang ang next. Yes. So, after that, deployment na lang on FTS on May 7. Ang ACM niya, ang official ballots niya will be on 12 kung may authority for early release. Inabla sa mga firefly. Kag sa good vibes, isa kalapsag ang ginbunag kay nasang aga sa allotted parking space ni Mayor Albi Benitez sa Bacolod City Government Center. Ginpangalanan ang lapsag nga si Albea Bless. Mayor Albi, handa nga magmaninoy para sa baby girl. Yaring report. Nakibot ang nagabantay sa kilid sang entrance ng Bacolod City Government Center nga si Milo Montelibano sa makitaan nga nagparking sa assigned parking slot ni Mayor Albi Benitez ang isa ka tricycle. Sakay sa tricycle, ang isa ka iloy nga nagaamat-amat na bunag sang iya nga baby mga alas 9 kay inasang aga. Padulong kunta ni sa layang in-center sa Bacolod City Health Office ang tricycle kay mabata na ang iloy nga si Michelle Bulonggaita sang barangay Handumanan. Pero paglabot sa guwa sang BCGC, nag-amat-amat nagwa ang lapsag. Gani, nagsulod na lang sa BCGC ang tricycle, nangita sang parkingan, kag nangayo sang tabang. Pag una mo kita nga, ano kung naging pamakot mo sila pagkita mo nga salasala na? Ang tricycle na sunod sa Jaramon. Naprapit sa simo? Ano palapit? Ngayon ito kung ligawan na yung bata na ang bayi ito mabata. Kasalasala na sa? Kaya naging diyang bayi. Gintawag sang iyang office mate si Dondon Parandas, ang safety officer sa BCGC kag anay pamuno sang DRRMO sang Bacolod. Siya ang nag-assist sa iloy samtang nagabata ini sa sulod mismo sang tricycle. Hindi na bag-o para kay Dondon ang magpabata sang isa ka iloy. Nakaagi na siya assist. Wala man siya sa medical field pero ang training niya sa DRRMO ang nakahatag sa iya sang ihibalo kung paano magpabata sa isa ka manugbata nga iloy. Kaya mo ito in-assist na lakon nga ang baby, kung i-check kung ginawa ang baby nga kasi so far daw okay man condition sa baby kag gin-assist man namo na sang nanay kung okay man ang sitwasyon kag ang vital signs sang nanay tapos gin cover namon sang lampin kag sang abol ang baby. Safe nga nabunag ang bata kag safe man pati ang iloy. Galayon sila nga gindala sa lying in. Nakalapot kay Mayor Albi Benitez ang impormasyon kag nalipay ang alkalde nga gikan sa iyang ngalan ang ginhatag nga ngalan sang iloy sa iyang anak, Albea Bless. Nagpapangita siya sang litrato kag video sang baby. Handa man siya nga mangin maninoy sang baby girl. Dito gilgin pata sa parking lot. Gabang pangayo galing ko sa pictures or video ko meron. Ito nila, okay din ko. Para naman kay Dondon, kung may mga oportunidad nga mag-training, dapat i-grab ang opportunity kay hindi mapaktan sa ranggit ini nga magamit. Kung may mga trainings dapat i-grab na ito ng opportunity nga I-apply. mandelgo kita training kay hindi tato mabalaan nga kasi sa time nga hindi pa nato ginalan dapat knowledgeable lang kita kanang mo kag magabot ang time nga ina at least nga prepared na ta kag hindi ta magpanic. Hindi kayo sir nurse by profession sir na? Sa dire mo muna tanan naton anya. Ini ang ikaapat na ni Dondon nga insidente sa pagpabata sa isa ka iloy. Si Albea Bless naman, ikalima nga bata ni Michelle. Good job no sa kay Sir Dondon sa pag-assist sa isa ka iloy no. Kag shoutout anay sa aton nga mga live viewers subong hapon si RF Diamond. Good afternoon Migo Ruming kag sa staff sa Digicast Negros X. Si Ma'am Jubea Yap Janala maulanon nga hapon Digicast Negros kag Choy Ruming. Gatanaw kami diri sa may City of Pines. Wow, sa Baguio si Ma'am. Si Andre Tahunera, good afternoon Digicast Negros. Good afternoon sir. Si Gerald Legono Estardo. Mayong hapon Digicast Negros watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Mayong hapon sa imo sir. Si Joy Villavicencio Tendencia, good afternoon Digicast Negros watching from Himamaylan City. Pa-shout out kay AJ Boy Tendencia nga permigid nagalantaw sang Digicast. Shout out sa kay AJ Boy. Kag si Jessery Garucho Hivero, maulanon nga hapon kay Digicast Sir Ruming watching from Saraet. Pa-shout out lang sa bilog nga Saraet sa Himamaylan City. Mayong hapon sa mga taga Saraet.
Himamaylan City kag ulan na kuno sa ila subong. Kagabay itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.